Mayong agagid sa tanan nga mga kaabyanan naton nga nagaupod sa aton diri sa Facebook. Sa sini nga aga, yari naman kita sa paghatag sa inyong mensahe sang pulong sang Dios kag sa iya gugma paagi sini nga programa kamatuoran pagatun-an kag sa sini nga aga inyo kaupod brother Jis Tihong. Maglupdanay kita sa pila ka mga ginutlo sang aton diri nga pagtuon sa sini nga aga. So, ginaabi-abi ginaton ang tanan nga mga kaabyanan naton nga nagapadayon sa pagsapdag sang sini nga programa kamatuoran pagatun-an sa kabug-usan nga lugar sang Pilipinas, sa tanan nga makahangop sang makaintindi sang hiligaynon nga alambalanon. Abi-abi ko gid ang tanan nga nagaupod sa aton sa sini nga programa. Kag aton gid ginatamyaw ang aton nga mga kaabyanan man nga ara sa guwa sang pungsod nga nag-support gid sa aton nga program diri sa kamatuoran pagatun-an ang aton nga mga kauturan dira sa Auckland, New Zealand. Of course, aton pasalamatan ang aton elder dira sa Seventh-day Adventist Church dira sa Auckland, Brother Dave Rivera, upod sa iya pinalangga ang asawa, Sister Elma Rivera, kag sa aton dira nga isa ka utod nga nagtingwa man sa pag bulig sang aton nga program, Sister Jenny Bautista nga yara man dira sina nga lugar. Madamo gid nga salamat sa inyo nga hamili nga bulig sa sini nga programa nga kabay pa nga pakamayon kamo gyapon sang pakamayon kamo sang madamo pagid sang aton nga mahal nga Dios sang inyo kaayo. Kag sa mga kauturan naton dira sa Auckland, New Zealand, thank you very much gid sang inyo pagbulig sa aton diri sa aton programa diri sa Iloilo City. Amo ni siya ang kamatuoran pagatun-an. Kag sa sini nga aga mga kabyanan, aton man ginatamyaw dira ang aton nga mga kabyanan man dira sa guwa sang pungsod, Brother Rinaldo Ron dira sa Canada. Hello bro. Subong man ang aton dira nga isa man ka utod o kon mga utod ka dira sa may California, kay Mama Malia Raya, subong man kay Ma'am Betty Black, kag sa tagsan sila ka panimalay. Hello. Thank you gid sang padayon nga pag-suporta diri sa aton nga program kamatuoran pagatun-an, no. Thank you gid sa sini nga aga wala kita sang upo diri, sulok live kita. Brother Jan na lang alang sa sini nga tion apang kita nagapadayon sa pagpangalaga diri kag aton pagatun-an sini nga aga ang pipila ka mga butang nga makahatag sa aton sang dugang pagid nga ibalo sa aton nga pagtuon sa sini nga aga. Ang aton pagatun-an sini nga aga, Satan has declared war on the law of God. So, ang katungdanan sang tao, ano ba ang katungdanan sang tao? Ano ang katungdanan sang tao? Sini nga aga aton initun-an ang pulo o kon ang kasuguan sang Dios nga makita naton dira sa pulong sang Dios kay nagahambal ang iban nga wala na kuno sang sugo. So aton ina pamatud-an paagi sa pulong sang Dios kon bala ginlansang na ini bala sa cross ang moral law o kon ang kasuguan kag wala na sang sugo, no? So aton ina tulupang don sa sini nga aga mga kabyanan. Before sina magapangamuyo kita, let us pray. May gugmaon namon nga Dios tagiya sang ulam namon nga kabuhi, kami magatuon sini nga aga sang imong mga pulong, gabay pa pakamayuha kami subong man ang mga tumalan-aw sa sini nga aga sa nagkalain-lain nga mga duog diri sa kalibutan nga malambutan sini nga programa, sini nga Facebook ministry kabay Ginoo ikaw magapakamaayo sa tanan nga mga kabyanan kud mga kultura namon nga magalantaw sa sini nga programa. Salamat gid sa pagsabat sa pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So thank you gid mayong aga sa liwat sa tanan nga mga tumalan-aw naton. So ang aton tun-an about ini sa kasuguan sang Dios, no? Kay madamo nagahambal nga wala na kuno ang sugo sang Dios. So di na nagadto. Okay. Makuha kita sang teksto nga makita mga utod sa ikaduwang Timoteo o kon 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Kung inyo inasundan, makita ina naton dira sa New Testament. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Sa hiligaynon amo ining ginahambal diri ang bug-os nga kasulatan ginbugna sang Dios kag mapuslanon sa pagpanudlo
sa pagsabdong, sa pagsaway, kag sa paghanas, sa pagkamatarong. Sa verse 17, aring ginahambal niya, agod nga ang tao sang Dios mahimpit nga masangkapan nga sa tagsa ka mayong buhat. But silingon ka himpit is mangin perfect kita sa nga matagaan sang ginatawag nga kinaadman paagi sa pagbasa naton sang Biblia. Kay ang Biblia ginhatag ini sa aton sang Ginoo agod nga sa pagtudlo, sa pag-review kung sa pagsabdong kag sa pagsaway, agod nga matraining kita sa righteousness of God, no? So amoy na nga nagatuon kita diri mga kabyanan tungod kay naibaluan naton nga ang pulong sang Dios magahatag ini sa aton. So nagatudlo sa aton kung ano ang maayo, nagatudlo kung ano ang nagakaigo para sa aton, kag nagahambal sa aton ang Biblia, ang pulong sang Dios, hindi literal nagahambal sa okon literal, nagahambal sa aton nga ang ini pulong mga kabyanan kag mga kauturan nagapaathag sa aton sa no nga mga ideya sa tinutuyo sa aton Ginoo. So aton inatun-an sa sini nga aga nanungod sa law of God. Ang pamangkot kay ano bala ang katungdanan sang tawo? No? Ano bala ang duty sang isa ka persona o kon sang isa ka men o kon tawo sa sini nga kalibutan? Ano bala ang duty? So makita naton sa sinulatan sang Ecclesiastes chapter 12 verse 13 o kung sa Hiligaynon is Manugwali chapter 12 kapitulo 12 bersikulo 13. Ano ang obligasyon o kung duty sang tao? Basahon naton diri sa verse 13. Ini amo ang katapusan sang butang, ang tanan na batiana. Magkahadlok sa Dios kag magbantay sa iya mga sugo, kay amo ini ang bugos nga katungdanan sang tawo. So makita naton diri ang duty sang tawo, duty of man, no? Amo ni siya ang pagbantay o kon sa pagkeep sang sugo sang Dios. So paano siya nadula paagi sa pagtuon niya sang iban, no? So ano nga sugo ang dapat bantayan sang tawo? Namo naman ang pamangkot. Tun-an naton ang Exodus chapter 20. Ato ni himay-himayon mga kabyanan, agud to nga mahangpan ginaton ang pulo o kon ang sugo sang aton nga Dios, no? So makadto kita sa sinulatan sa Exodus chapter 20 sa verse 3. Mauna kita diri amo ni sang una nga sugo nga ginhatag kay Moses kag ginhatag man sa aton subong nga panahon. Dili ka magupot sing iban nga mga Dios sa atubangan ko. Amo na sang una nga sugo mga kabyanan. Makita sa Exodus chapter 20 verse 3. So, madamo subong sang mga Diyos-Diyos, ang iban nga mga halos kadamaan sa mga katauhan sa sining lugar sa aton kalibutan subong. Bisan alin pa sang una, no? Sa time pa sang aton nga mga ginikanan sa una, may mga Diyos-Diyos. Tandaan niyo to si Moses, sang nagsaka sa isa sa bukid sa paghatag siya sang Ginoo sang pulo kasugo, no? Sa pagbalik niya, mga tao to nagasimba na sa baka, no? So hasta subong nagakatabo ina sa aton. Kag ang Ginoo nagapahayag gid sa aton nga hindi kita sina tago o kon maggamit sang sina nga mga makalisang nga mga Dios, no? Isa pa gid diri pwede man nga diri sa 1 Timothy chapter 6 verse 10, 1 Timothy chapter 6 verse 10. Anong ginapahayag diri? For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people ang eager for money have wandered from the faith and purged themselves with many griefs. So ang isa man sa mga punto diri mga kabyanan, ang mahimo man naton nga mapaka-Dios ang kwarta. So kung may kwarta kita, posible magamit naton sa hindi maayo nga mga butang, sa mga illegal nga mga butang. So ginapaka-Dios man sa naton, no? So kung ang kwarta naton ginahatag sa aton sang Ginoo, gina-priority naton abi sa no? Gina-priority naton abi sa maayo nga sa maayo abi nga mga buluhaton. So mas
mas maayo gid, no? Pati na sa pagbulig sa mga katauhan, sa mga pagado, sa mga imol, no? Amo ina sa isa ka mga pamaagi nga dapat manaton nga tulupang don nga ang kwarta makakuan man, no? Makahatag man sa aton mga kabyanan sa nga ginatawag nga mangin Dios man naton, no? So ano pagid sa sini nga aga, ano? Isip pagid nga mga butang nga ginapaka Dios ang mga butang bala nga mga butang nga mga iyasang kalibutan, no? Parehas ang mga kwarta, mga pagkabutang, no? So isa man na mga cellphones, no? So kung ginagamit naton ang cellphone naton sa maayo nga mga pamaagi, it's okay, no? Ginagamit sa isang aton diri sa kamatuoran pagtun-an ang way matagani kamera, kung ginagamit naton kamera sa cellphone, no? Gudto nga madulong naton ang ining kamatuoran sa tanan nga wala pa nakahangop sining kamatuoran. So isa pagit ini ka mga pwede nga Diyos naton ang mga butang nga ari diri sa kalibutan, ang mga kinalipay, mga kinasadya sa kalibutan. May mga artista kita nga gina-idolize naton ang mga artista sa telebisyon, no, sa mga Hollywood. So hindi na sila Diyos. So paano naton mahimo nga mangin Diyos sila naton? Paano nga mangin Diyos sila naton mga kabyanan, no? So amo ina siya ang isa sa mga pamaagi nga dapat naton nga tulupang don mga kabyanan nga ining kalibutan madamo diri sa mga pagkabutang. So kung aton mga utod kag mga kabyanan ibutang ang aton kaugalingon dira sa mga butang sa kalibutan, do kaangay lang nga nangin Dios man ina naton, no? So aton hangpon mga kabyanan, no? Makadto naman kita diri sa ikaduha nga sugo, no? Sa Exodus chapter 20 verse 4 to 6, hindi kamo maghimo sang mga Diyos sa dagway sang bisan ano nga yara sa langit o kun sa duta o kun sa tubig. Sa verse 5, hindi gid ninyo ini pag-alagaron kag simbahon kay ako ang Ginoo nga inyo Dios. Hindi gid gusto nga may ginasimba kamo nga iban. Nga siluso siya nga Dios, gusto ya nga siya lang gid ya, no? Parehas bala nga ang mga Hudiyo amo ato ang nagtinguha sa pagpatay kay Ginoong Hesus. So ginbakol nila, giduplaan nila, gitampuyong nila sa Ginoong Hesus, no? So pagkatapos na ginlansang pag nila, napatay si Ginoong Hesus sa ilang mga kamot. So nagsimba sila sa wala nila makilalaan nga Dios, no? Amo na gani nga ang Dios naghatagit sa aton sang mga guidelines agud to nga mapaathag sa aton ini nga mga pulong agud mahangpan naton kung ano bala ang dapat naton sundon. So kung hindi ta ini masunod, may posibilidad gid nga kaugtan kita sa Ginoo mga kabyanan. So sa padayon kita diri sa verse 5, binasilutan ko ang mga nakasala sa akon pati na ang ilang mga kaliwat hasta sa ikatatlo kag ikaapat nga henerasyon nga nagasikway sa akon. Pero ginapakita ko ang akon kaayo sa madamo gid nga mga henerasyon nga nagigugma sa akon kag nagatuman sang akon mga sugo ambal diri sa Ginoo diri sa suno diri sa Exodus chapter 20. So ginasilutan sang Dios ang mga tawo nga nagahimo sa mga Diyos kag nagasimba sa sini. So pili kita mga utod ang Dios nga nagpakamatay sa aton sa cross, nga ato subong sa langit, nga nagahukom sa aton subong, nga amon na ang dapat naton tuuhan kung ang tuuhan naton ining mga Dios nga hindi gani makakita, no? Hindi makalakat, hindi makabati, no? Kung may mga sunog gani sa isa ka lugar, ang ila gani nga mga Diyos ginabitbit man nila, no? So isa ina ka mga pamaagi nga makorek naton ilang asay sang pagpati. Sa Roma chapter 1 verse 25 o kon Rome chapter 1 verse 25, kung may mga Biblia kamo dira, kay ginbaylo nila sa butig ang kamatuoran sang Dios, kag nagsimba kag nagalagad sang tinuga sa baylo ang manunuga nga darayawon gihapon. So mo pagid ini ang gin-emphasize ni Paul diri sa Roma chapter 1 verse 25 nanungod sa mga ginasimba sa mga tao sa time sang Roma, no?
Kaya ginasimba nila atong mga butig, no? Nga mga ginato ang gintuga lang akong ginhimo lang sang mga tawo, mo lang tong ilaya ginadayaw. Wala nilaya ginadayaw ato na ya sa babaw, atong sa langit nga mo si Ginoong Hesus. Ang ambal din sa isa ka teksto, be sure to get your doctrine from the Bible, o kung isa ka quotation. Ambal sa Colossians chapter 2 verse 8, not the traditions of men. So madamo sa mga tradisyon subong mga kabyanan. Damo sa mga tradisyon, damo sa mga pista, no? Mga kinaon, ilimno, ininom, no? So pagkatapos sila, kung wala ka sang ipahanda, mangutang ka. So nagipit ka pa karon dira, no? Damo sa mga sahi, sa mga tradisyon na ginahimo subong sa mga tao, no? Ano pagid? Sunod nga pagatun-an naton sa ikatatlo nga sugo, Exodus chapter 20 verse 7, hindi ninyo paggamita ang akong ngalan sa wala sing pulos, ang barsang Ginoo diri. Kaya ako ang Ginoo nga inyo Dios, magasilot sa kaibisan sino nga magamit sang akong ngalan sa wala sing pulos, no? So kung aton ila ginagamit ang ngalan sang Dios sa wala sang pulos, basta lang nagsumpa ko ikaw sa ngalan sang mahal nga makako. So hindi tanaya pwede nga gamiton ang ngalan sang Dios sa wala sang pulos. Gamiton nato ang ngalan sang Dios nga aton Ginoo sa pagpangamuyo, sa pagdayaw sa iya. So, manglakat-lakat kita, makasandal, kinanta, ay, mahal nga makako, no? Kasandal ka lang, ginamit lang mo ngalan niya. So, okay mo lang na. Kaya ginluwas kita niya sa mga problema. So, kung gamiton, ina sa hindi maayo, isa man ina sa mga delikado nga gamiton nato ng ngalan sang Dios, sa wala kapuslanan, no? So, ano pagidiri? Sa Mark chapter 7, verse 6, kang sabat siya sa ila, si Isos igugid nga gintagna ni Isayas nanungod sa inyo nga mga salimpapaw, subong nga nasulat na, ining katawhan nagatahod sa akon sa ilang mga bibig, apang ang tagipusoon nila malayo sa akon. So, nakita natin diri sa sinulatan ni Mark, chapter 7, verse 6. Ang mga tao tahod lang sa ilang mga bibig, mayo lang sila sa ilang mga pamulong, sa ilang mga words, naga-praise sila kay Jesus, paagi sa ilang paggambal, sa ilang pamulong, pero sa ilang tagipusoon, malayo sila sa Dios. So gina-estimate o kung balaan na sang Ginoo ang tinutuyo sang tawo. So nasulat na ini sa chapter 7 sang Mark. Walay pulos ang pagsimba nila sa akon nga nagatudlo subong nga mga pagtulunan sang mga tawo sa verse 7 sang Mark 7. So wala pulos ang pagsimba nila sining mga katawhan tungod nga ang ginatudlo man lang dira ang pagtulunan man sang mga tawo, no? Nga hindi ka pwede kung may patay, hindi ka pwede ka iyaw manok, pero pwede ka iyaw baboy na. Hindi ka pwede kakaon sa mga nagakapa nga mga dahon-dahon dira, mga utan-utan dira, pero pwede ka kakaon karne, no? So mo ila ang ilang mga pagtulunan, hindi ka kabakal asin ko na gabi, hindi ka kapanilig kon gabi. So isa ina sa mga butang ginatudlo sang tawo. Sa verse 8, ginbayaan ninyo ang sugo sang Dios, ginbantayan ang mga pinalaton-laton nga sugid sang mga tawo, no? So chismis, no? Chismis, mga kutso-kutso, mga ginpalaton-laton nga mga istorya. So amo ina nga nag-combine kag ginapatulan man subong sang madamo nga mga katawhan sa sini nga kalibutan. So ikaapat na sugo diri sa chapter 20 o kon chapter 20 sang Exodus chapter 20 verse 8, dumduma ang adlaw nga inugpahuway sa pagkabalaan sini kag himuan ninyo ini nga pinasahi nga adlaw para sa ako nang baling Ginoong Hesus diri. Mag-obra kamo sa sulod sang anom ka adlaw, pero ang ikapito nga adlaw among adlaw nga inugpahuway nga inyo painon para sa akon. Ang Ginoo nga inyo Dios, hindi kamo mag-obra sa sina nga adlaw, pati ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kasapatan, kag ang mga hindi Israelinhon nga naga-star sa inyong mga lugar, sa inyong mga banwa. Sa verse 11, kay sa sulod sang anom ka adlaw gintuga
sang Dios ang kalangitan, ang duta, ang dagat, at ang tanan nga ara sa ila. Pero nagpahuway siya sa kapito nga adlaw. Gana ginbindisyonan ko, ang baldari sang Ginoo, ang adlaw nga nagpahuway kag ginhimo nga pinasayi nga adlaw para sa akon. So, hindi buot silingon mga kaabyanan nga sa Ginoong Hesus nagpahuway sa ikapito nga adlaw ginkapoy siya. No? Ginprepararya ang ina ikapito nga adlaw para man sa iyang mga gintuga nga sa diin sa sina nga adlaw magatipon sila agud to dira sila magapanimbahon sa ilang manunuga. No? So isipon naton abi kung may ara kamo dira nga mga kalendar o kalendar. Halin sa Domingo hasta sa Sabado, kung makita ninyo dira nagaumpisa ang adlaw sang simana amo ang Domingo from left to right, no? So kung mag-isip kita Lunes abi ang una gid nga adlaw sala kita. So kung makita naton ina sa aton nga calendar, Gregorian calendar, makita naton dira ang pasunod sang adlaw nga sa diin nakalambot kita sa ikapito nga adlaw nga amo ang inog pahuway. So dira kita mapahuway kay balaan sang Ginoo nga sa palabuton sa anom ka adlaw magaubra kita. Maayo gid ang Ginoo kay sa adlaw nga sa sulod sang anom ka adlaw pangabudlay kita apang sa ikapito nga adlaw iya ina gin talana kag ginpain para gid sa nga makapahuway ang iya nga mga inanak. Hindi buot silingon nga sa adlaw nga Sabado matulog ka lang. No? Hindi buot silingon nga mapahuway ka lang, kundi ina nga adlaw gin pakabalaan kag pinasahi ina na dira makita sa verse 11 sang chapter 20. No? So aton ina makita mga kaabyanan. Ano pa gid? Sa dictionary makita man na naton, kung may ara ka mga dictionary, makita man na naton mga kabyanan ang pasunod o kung ang nga adlaw, kung ano ina nga adlaw ang seventh day, no? So pila ka adlaw ton ina naton agud to nga mahangpan pagid naton ang mga ina nga say isang pagtuon. So ang sunod diri amo ang Exodus chapter 20 verse 12 nga nagahambal tahura ang inyo amay kag ang inyo iloy agod nga magkabuhi kamo sing malawig sa duta nga ginahatag ko sa inyo. So madamo mga katawhan nga mga kabataan nga wala na gid pasunaid sila mga ginikanan. No? Testingin niyo bala? So ang aton nga mga kabataan karon daw sila niyang ginikanan. No? So ginapahayag sa aton nga pagtuon nga chapter 20 nagahambal diri sa verse 12 nga tahuron tagid ang aton nga ginikanan, no? Sila nagpadako sa aton, sila nagbata sa aton, no? Aton iloy, no? So paano naton nga hindi sila pagtahuron? Kung ginataha sila naton, magalawig ang aton kabuhi, no? Para sa mga pamatan-on nga nagalantaw karon, tag magalantaw pa lang. So amo ini siya ang isa ka mga pamaagi nga ginhatag sang kasuguan, ginhatag sang Dios ini nga kasuguan para nga mapaathagya sa mga tawo ang ini nga sahi sang mga pulong. Pamahangpan naton, no? So ano pagid dili kita magpatay sa Exodus chapter 20 verse 13, dili magpatay. So tanan nga mga part nga magpatay hindi gid magpatay, no? Isa sa mga isa pagid nga mapatay lang nanungod sang pag-inom sang mga ma-alcoholic drinks, sa pagpanigarilyo, isa man isa sa mga part nga ginapatay naton aton lawas. No, ang pagpulaw, ang hindi mayo nga pagkaon, no? Duduhan mo na kaon sa mga matambok nga mga pagkaon, maabot ang adlaw promiyero subong hindi pa man mag-abot ilang balatian pero maabot ang panahon nga sukton kagid sina sang imo nga ginhimo simo lawas. So ginapatay mo ang imo lawas tungod lang sa mga pagkaon, ilimnon, pagpulaw, overwork, no? Sobra nga pag-ubra, no? Way nagit sang nagakaigo nga pahuway. So ang aton lawas nagabalatian, no? Sa una madamo-damo subong balatian. So halong kita kay aton lawas maposible ginapatay man ina naton. Hindi lang sila nga magpatay ka ng tao, dapat ang lawas ta ginaulikdan tama na mga kabyanan. So sunod pa gid diri
sa ikapito nga sugo, makita nato sa Exodus chapter 20 verse 14, hindi ka mo magpangin babayi o kon magpangin lalaki. Anong butsilingon sini nga sugo, mga kauturan, kag mga kabyanan? So, maghambal gani nga hindi ka mo magpangin babayi kung ikaw lalaki kag may asawa ka na, hindi ka na magpangin babayi. Na. Kung ikaw naman babayi kag may bana ka na, hindi ka na magpangin lalaki. Amo na sa kasimple. Pero kung ikaw lalaki kag may nubya ka nga babayi, kinanglan ang ginahimo sang mag-asawa, hindi nyo paghimuon. Ha? Kay basi mabutang ka mo sa ginatawag nga adultery. No? Amo na nasubong ang insubong. No? Before kasal, asal. No? Do pasinsyagid. So amo ina ang insubong. Miyara pagid nga pangin nagapanglahi sa iban nga terms ini, nagapanglahi. So miyara pagid nga mga lalaki sa lalaki. So, ang gintugas sa ang iba niya, wala nagtuga ang Diyos nga Adam, wala nagtuga ang Diyos sa Adam and Steve. Kundi gintuga ya, Adam and Eve. No? So, kita mga kabyanan, subong sa aton nga kalibutan, amo na ina nagakatabo, no? Ginabaton, pag sa kalibutan, ang same-sex marriage. So, way kita sinasang mahimo, pero itugyan naton sa Ginoo kay may mga ibang diri nga maayo man, no? Nga na-convert bilang mga Kristohanon. So, pero ang ginahambal din sa aton nga balaan nga kasulatan nga aton gid, no? Likawan ang pagpanglahi na, no? So, ano pa gid ang sunod diri? Ambal diri sa naunang Korinto 6:9, 1 Corinthians chapter 6 verse 9, wala bala kamo makahibalo nga ang mga di matarong, hindi makapanubli sa ginarian sang Dios. May mark, dili kamo magtalang, bisan ang makahiliwason, o kon ang mga diwatahan, o kon makahilayion, o kon babayinon, o kon mga sudumanhon, sa verse 10, o kon ang mga makawat, o kon mga mahamkunon, o kon mga palahubog, o kon mga pasipalahon, o kon mga malugos, hindi makapanubli sang ginarian sang Dios. So katama kathag, mga kauturan sinatan ni Paul diri. Nga kon kita hindi matarong, hindi kita makapanubli sa ginarian sang Dios. Gina mga kauturan, kag mga kabyanan. So ano pa kay diri? Ikawalo nga sugo, lapit na lang kita sa chapter 20 sang Exodus, chapter verse 15, hindi ka mo magpangawat. So, nagapangawat ha? Ha? Nagapangawat bala kita? So, kung gapangawat kita, ligawan na ginan aton, no? Bisan ano nga mga butang, hindi aton, hindi ta ginayapag ang kunon, no? Bisan pa sa aton nga mga halad kag mga ikapulo, no? Kay sa aton nga ama sa aton nga naangkon nga kwarta, hindi man aton yaman na sang Ginoo. So wala kita sang aton, pero ginatistingan ng kita sang Ginoo paagi man sa ginatagi sa aton. Kung paano taman ina nga i-share sa iban, mga kabyan, no? So aton ila pamalandungan, mga kabyanan. Ano pagid? Sunod diri sa ikasyam verse 16, chapter 20 sang Exodus, kamo di kamo magsaksi sang butig batok sa inyo isigatawo. So hindi kita mag-witness sang butig sa aton isigatawo, no? Mga chismis abi na, no? Hindi kita na likawan gina naton, mga kabyanan, kay delikado ina. So ano pag diri ang ikapulo nga sugo, hindi kamo magkaibog sa Exodus chapter 20 verse 17. Hindi ka magkaibog sa balay sa inyong sikatawo, kung sa iya asawa, mga ulipon, mga baka, o kung asno, o kung sa bisan, ano nga ara siya. Hindi kita magkahisa. Kay delikado, ina. Ha? Kung ano lang ara, makontinto kita. No? Ganit ka sa aton. Kung bladera, ang ina nga sa isang malatsyagon, ang pagkahisa, no? Kinugumpisa ina sa tinuga nga nagmalaot. Kaya nga pagkabuhi. Ano pagid? Amo ina ang pulo kasugo nga sa diin wala gid inaya ginano. Wala
utod gin dula sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus dito sa cross. Ariyo sa Mateo chapter 5 verse 17, Mateo chapter 5 verse 17. May iban lang ang pagpati nga ang kasuguan wala na kunong kasuguan, pero diri sa Mateo 5:17 si Jesus nagsiling, hindi kamo maguna-una nga nagkadto ako diri sa pagbaliwala sang kasuguan ni Moises kag sang sinulatan sang mga propeta, nagkadto ako diri sa pagtuman, no? So nagtuman, magambal kita nagtuman si Ginoong Hesus sang ari sa di. But silingon siya ang nag-guide o kung siya ang isa sa mga ihimplo kay gintuman niya. So paano kita nga kita gani tinugama lang nga hindi naton pagtumanon, no? So isa ka maathag nga teksto nga napakita nga ini nagapahayag nga wala madula ang sugo sang Dios, no? Ambal diri sa Roma, suno diri sa Roma, suno sa iban nga filosofiya, duwa na lang kunong kasuguan gugma ka sa tao kag gugma sa Dios. Sa Roma 3:10 kon ginahigugma ta ang aton sig katao, wala kita nagahimo sing malain sa ila. Amo ina nga kun may pagigugma kita, ginatuman ta ang bugos nga kasuguan. So kung kita gugma mga utod, kung may gugma kita sa aton isig katao, ginatuman tang bugos nga kasuguan. So, parehas na karon ko na may pagigugma ka. Makapatay ka bala sa imo nga si kapariyo, di giday. No? Hindi ka kapangawat siya kay may gugma ka. Di ba na? Kay misalig ka. Kay may gugma ka. Hindi ka makahimo sang malain. So, may na sa ang igin-emphasize diri sa Roma chapter 13 verse 10, no? Ano pa diri? So, ang may-ari diri mag-amay sa isa ka dagat nga nagalakat-lakat. Ang ini nga amay samtang nagatikang nagalakat-lakat sa igad sang dagat, may nakita sa nga starfish. No, sa nakita isang tatay luyag yang ipakita sa iyang bata, agot to nga malipay man, no? Kung tawag iya bata hindi magkadto, di pa tani magkadto. Napilitan ang bata kag pagkakita sa starfish, wala man ganit lang ginpulot, no? Why siya, wala siya hilig sa starfish. So, sa nagpuli na sila, nakabinag-binag ang tatay, kay wala ginpulot sang bata atong starfish, kag wala yagin kawilian. Kaya ang priority sang bata, kag nanamian niya, amo ang pagpamulot sang shell. No? Pras man sa aton, halimbawa ini, ang priority naton diri amo ang pagtuman sang sugo sang Dios, hindi sang sugo kalibutan, no? Kalibutan. So amo ina kinahanglan gid mga kabyanan, nga aton pamalandungan ining mensahe nga ginahatag sa aton sang aton nga Ginoo. Gusto hindi kita masandad, no, sa mga magpatalang sang iban dira nanungod sang pagtudlo nga hindi nagakaigo. Subuksi ang inyong mga kauturan sa kamaturan. Sa John chapter 8 verse 32, kag ang kamaturan amo ang magahilway sa imo kag sa akon. No, amo ni siya ang kamaturan pagatunan kag ato natun-an ang pulo ka mga sugo nga sa diin importante ini sa aton nga pagkabuhi, no? Kag kabay pa nga ini sa aton sang dugang ihibalo sa aton nga pagtuon sa sininga aga kag thank you gid sa tanan nga mga nagsapdag kag nagupod sa aton sa sininga aga sa aton diri nga live. Inyo kaupod Brother Gisrael Kihong kag sa sininga aga tamiyaw naton dira ang aton nga mga kaabyanan nga nagasubaybay gid ka nagapadayon sa nagalantaw kag nagasapdag sa aton programa sa tanan nga part sang Pilipinas. Hindi naton kamo maisa-isa. So, thank you very much. Nagalambot na kita subong sa 700 views. Mga isa pa man lang mga duwa pa man lang ini kabulan apang nagahatag sa aton sang mga kahigayunan, no, nga makita naton ini nga kamaturan. So thank you gid sa tanan nga mga kabyan
mga kapiyanan natin nagapadayon sa pag-suporta sa nga programa diri sa Kamatuoran Pagatunan. So, sa ngalan ni Brother John Villanueva, wala sa subong, musunod yung mga kitanay kita, maupod na sa naton. Kag sa tanan nga mga nagasapdag sa Hubita Dayalo Foundation and Feeding Center sa atong diri nga ginpahulam nga studio, thank you very much. Kag sa tanan nga sa team sang Kamatuoran Pagatunan kay Brother Kenneth Dicado, subong man sa aton nga mga kauturan nga padayon naga-share. So palihog share naton ini nga video agud to nga ang iban nga wala malambutan sa kamatuoran malambutan na, no? Thank you very much sa paglantaw, sa pagsapdag sa aton nga programa. Mayong aga gid sa tanan kan God bless you. Magapangamuyo kita, may gugmao namon nga Dios, salamat gid sa nga pagtulunan nga manatun-an sini nga aga. Nanungod sang imo nga mga pulong kabay pa nga makahatag ini sa amon sa nga pagtulunan, inspirasyon kagabay pa Ginoo mahangpan ini sa mga tumalanaw kag sa mga matan-aw pa sini nga programa. Pakamayuwa ang tagsa ka mga kabyanan namon, mayara dira ang nagalantaw kag pakamayuwa ilang mga palangitan-an, palayo sila sa mga katalagman kag subong man sa mga malala nga binatian. Salamat gid sa pagsabat sa pangamuyo. Patawara kami sa madamo namon nga mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Thank you. God bless. God bless us all.